16 and 17 Online sa hotline. Online sa hotline. para ma-inform natin ng listening public. Joining us over the phone is the Bacolod Election Supervisor. We have Attorney Katrina Kanya on the line. Attorney, how are you? Good morning. Saxon Art, dari Saxon Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Mayong aga man sa nagapamati sa aton nga programa. Salamat. Election Officer Action Art ha, hindi supervisor. Election officer. Ma'am, i-kuan ko lang, gawon ko kabalugig kung ano ka sako gina sa imo subong. Ano ma'am ang schedule ta today kag ining tatlo ka adlaw 15-16 nga ERB hearing wala kita voters registration? Yes, wala kita sa voters registration during the duration sa aton nga ERB nga hearing. Actually, Okay. aton nga ERB hearing is until 17. July 19. July 19 ang July aton nga 19. ERB. Yes. Okay. O galing ang aton nga bulk ang aton nga gina-hear naton is ara sa 15, 16, 17. So that is why ang aton nga voter registration tatlo lang kaadlaw ang aton nga suspension so that hindi naman kita gusto gid maglawig no nga masasad ang aton nga registration tungod nga sa nakita naton nga amat-amat na gid mandamo ang aton nga mga nagaparehiso sa subong. Okay. So suliton ta although until July 19 ang inyo sa ERB hearing sa Bacolod diya July 15, 16 and 17 lang ang wayanay voters registration. Correct, Action Art. Okay. So pila ni siya ma'am ang gina-expect naton nga talakayon sang ERB sa hearing ninyo nga mga botante kag saan nag-start ini gani nga kwan nga mga applicants? Well, ang aton nga total kung ilog here subong nga ERB naton is nagaara sa 18,144 ka applications. Ang period sa aton nga registration is April 1 to June 29 naton nga mga napangbaton nga mga applicants. Although out of the 18,000 may 2,066 kita nga March 11 to 16 siya naton nga mga registration nga wala bala na abtan sa tong verification naton from the national list kung may mga existing sila nga mga records sa ibang nga lugar. Kaya balaan mo Action Art no, once kani naga-apply sila sa registration diri sa aton hindi busin ganon nga tawag sila nga approve na ang ila application kundi ang ila tanan naton nga record sa mga pending nga mga applicants naton ginapadala naton sa Manila kay gina-matching na nila didto kung bala may mga existing sila nga record sa ibang nga lugar agud nga ma-avoid naton ang mga double nga records naton bala Action Art. So in that way no madula na da usually mo na ginahambal nila nga mga flying voters no Action Art no. So amo na siyang isa ka mga measures nga ginahimo sang COMELEC agud ma-avoid ang mga double or multiple registrations sang isa ka tawo. Okay. So, ang pag-resume sa voters registration sa Huwebes, Biyernes, hasta Sabado ni siya, ma'am, no? Kag dira gyapon sa office nyo lang sa San Juan. Yes, ang aton nga registration dili lang gihapon sa opisina naton diri sa kilid sang base center. No after sini Action Art may mga patigayonon pa kita nga mga satellite registrations or may mga initial kita nga mga pag-istoryahanay mga gakadto kita sa mall naton nga mga registrations. Saan una siyang sa mall gina-expect? Wala pa kita sang Okay. final naton nga dates na Action Art kitungod nga ara pa lang kita sa pag-istoryahanay naton no, para ma-schedule naton kung diin kita nga mga malls mag-register. Finally, attorney, ano liwat ang imo sini nga panawagan diri sa mapumulo yung Bacolod nun? Sa subong no ang ato kinapahibalo lang gid naton nga 15, 16, 17 suspended ang aton nga registration para maga-focus anay ang COMELEC sa ginahiwat naton nga ERB hearing or kung pag-approve sa mga applications naton nga na pangbaton halin sa nga April 1 hasta June 29. Ang aton nga registration mag-resume Huwebes July 18 naton 8 to 5 gihapon diri lang sa aton nga opisina. On that note, attorney, salamat ki sa time kag God bless sa inyo. Salamat mayong aga. Action Hotline. Attorney Katrina Kanya sang COMELEC Bacolod now